Rolly. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Nobyembre 3, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabay. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Right, good morning Action Boy. Kag sa aton yung mga ka-action, of course, kay Tuesday, happy Tuesday everyone. Yes, so mga ka-action ta nga nagaupod sa aton. Ano na pa ito? Hindi doon. Sige, Ara. go. Ara. Good morning kay Ma-Earl, nagaupod sa aton subong nga aga. Kay Alex Monteza, mayong aga Sir Boy. Bagong butlak sang adlaw, bagong nga nawong. Aba, gali. Kaya Annalisa Pendon Fuentes, good morning. Cecilia Oleo, good morning. Dra sa Maya, Cebu City, nagalantaw siya. Kay Jocelyn Kalamaan, good morning Action Boy, kag Action Dorel. Kay Michael Joseph Hilado, happy Tuesday morning mga ka-action. Action Boy, kag Miss Pretty and Fresh Dorel. Ga-monitor lang di Isda always. Do isda, ganun. Pero wala isda. Pero may lang kay gimutan niya pretty. Kaya kung fresh lang, do isda. Isda daw utan eh. Ha? Utan. Pwede, at least veggies. Mapuslan nun. Nagpamati siya Action Boy dra sa may handumanan. Sige, thank you, Ged. Kaya Titing Angels, good morning. Sheila Alagos, good morning. Kay R.R. Rehinio, dra sa may Binalbagan. Action Boy ka nagtaliwan. Si Vice Mayor. Samuel Gavaran. Gavaran. Condolences gid sa family. Si Action Boy go. Si M. Javier Destua, good morning man. Kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Pag ginagreet namon man ang sa Aya sister. Happy birthday sa kay Mrs. Esther Grijaldo Giging. Birthday niya subong. So Mrs. Esther Grijaldo Giging, happy birthday. Happy birthday. Antonieta Hindi ako tumanda kadula biyo. Antoinette Piliado. Good morning mga kay Dodoy kag Arlie Piliado kag kay Melcho kag Aplaha Sansawi sa La Carlota from Canada. Na good morning sa inyo halin kay Antoinette Piliado. Vicente Similiano, good morning man. Ga-monitor sila sa check-in hotel subong, no? Lisa Libuon, good morning man. Bakasyon Dorel, Aksyon Dorel gali. Matigan bakasyon si Dorel. Watching from Al-Khobar, Kingdom of Saudi Arabia, no? Gabs Kent. Ako nagka-casting Action Boy. Good morning. Kamusta ang birthday ni Lolo Ingo? Kaya nagkantos lang gapon sa birthday sa amon lolo. Sa may Mindanao. Sa Mindanao. Medyo layo-layo Action Boy. Sige. Good morning da sa akong classmate bala kay Remia Obando sa hindi nga ni si Remia man sa New Jersey ni sabla mo. Basta sa US ni siya no? Classmate ko na siya sa high school, as in sa elementary hasta mag-high school. No? Remia Obando, good morning. No? Sa kay Roberto One Ball Gallo, kay amigo na to na One Ball. Good morning dira sa imo. Good afternoon good dira sa ila. Pagid ang isa mo pagid kamigo. Si Turco Jong. Turco Jong ko. Mayong aga da. Good morning, sir. Sa kay Turco Jongko. Damo kwarta. Gapaulam. Kalain sa 5'6" ba? Iturko siya. Muna. Muna turko yan. Kay Martin Aliling, Action Boy, araman siya nag-upod. Good morning. Sa Imos, Cavite. Yes. Sige. Sige, daday. Go. Jeji Humilia Gagatam. Good morning, man. Watching from Sweden. Good morning dira sa imo. At sige si Ma'am Van Arena, Vanessa Mayo, good evening kuno guys kay gabi dito sa ila sa Minnesota, no? Van, good morning kay Dr. Dira. Mayong aga. Ako na good evening dira man sa inyo. Sige, standby na sa aton mga balita lokal.
Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08 sa detalye na sa mga balita lokal. Patay ang isa ka mekaniko kag pilaso ng 4 kay iban pa nga persona sa aksidente nga nagluntad sa Granada Alangilan Road sa Banga Carmen, Barangay Granada, Siyudad sang Bacolod. Ang napatay ginkilala kay Lori Fernandez, 56 anyos. Sunod sa investigador sa Police Station 5 nga si Police Corporal Rodel Velarde, gikan sa isa kapag tilipon sa Barangay Alangilan kag papauli na sa Granada Heights Subdivision. Santay Fernandez ang pamilya sang manak sinis ang nabungguan na ang isa ka truck nga nakaparada sa kilid sa dalan. Si Fernandez nagapungko sa passenger side sa pasahero nga sarakyan kag nadugayan pa antes nakuha matapos nga naipit. Patay si Fernandez matapos nakaangkon sa madawag nga pila sa ulo kay ban pangabayan sa isning lawas. Nakaangkon naman sang gas-gas ang driver sa jeep nga si Joshua Araujo, 26 anyos, ang Granada Heights Subdivision, Barangay Granada. Pilason man ang duha pa ka makabataan ni Araujo. Na sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Araujo, wala sila nakita na nagaparada nga truck sa kilid sa dalan, bagod wala ini sang early warning device. Ginakabig ni Councilor Jerry Bukbok Yulo nga kawadon sa isa ka maayo nga leader sa banwas ang binalbagan ng pagtaliwan ni Vice Mayor Samuel Gavaran kahapon sa kagahon. Suno kay Yulo, makapila ka beses na napamatud-an ang maayo nga relasyon kag matarong nga panghimanwas ng Vice Alkalde matapos nga ini ang ginsuportahan kag ginboto sa mga pumuluyo sa binalbagan sa nagkalain-lain nga posisyon. Dugang pa ni Yulo, masobra na isa ka tuig ang ginabatsyag nga balatian ni Gavaran. Rason nga ini ang malawig naman nga wala maka-attend sa ila ginapatigal nga sesyon. Ginklaro man sini nga si Gavaran man sa gihapon ang nagapirma sa ilang mga dokumento sa konseho apang malawig na nga tinion nga wala sila makakita ay magud man ini ang naga-emosyonal sa tion nga mayara sa magbisita akong makita nga iya makaupdanan sa konseho. Patay na sang na-recover ang bangkay sa akong sang lawas ng isa ka 18 anyos ka babae matapos na lumos sa buwon nga ginasag-uban sinis ng tubig sa sitio Balabag, Barangay San Antonio, Siyudad sa Mamaylan. Malas 11 ang takta sang aga sa itong kahapon nga adlaw, Lunes. Ang napatay kilala sa kay Micah Gapan kag pumuloy sa lugar nga natabuan sang insidente o kung aksidente sa investigasyon sa Himamaylan PNP. Las 7 kahapon sa aga sang uli nga nakitan si Gapan nga nagkadto sa bubon agon magkuha sang tubig bangod nagapanglaba ini sa iya mga bayo. Natingala niya pamilya matapos niya wala na sila nila kitaan si Gapan kag sa ginusisa sa bubon nakita na niya tsinelas nga nagalutaw. Nadesisyonan sa pamilya nga sag-ahon ang tubig sa bubon nga nagadalom sa 30 katapak kag din nakitaan ang bangkay ni Gapan kahapon sang aga. Ginanod sang tubig baha ang 14 anyos nga grade 9 student matapos naligo upod ang iya barkada pasado 9 sang aga Sabado. Sunod sa amay sang biktima nga si Ricky Bitong, naglisensya ang ila bata nga si Kero nga maligo sa suba. Naibaluan tuman ang pagbunok sang ulan nagligan niya gab irason nga nagbaha ang suba kag sulog man ang tubig. Ila pa ginapungga ng ila bata nga hindi magupod sa iyang mga abyan apang nagpamilit ini. Ginkakibot na lang sang amay nga ginpalabot sa iyang balita nga naanod ang iya bata sa mabasko nga tubig kag nasapwan sa sulod sang tamburong nga nahamtang sa Taytay overflow. Gintinguan sang amay nga labuton ang lawas sang bata tungod wala man ini maglapos sa piyak nga baba sang tamburong apang sang nalambot na niya wala na ini nagaginhawa. Giningagaw nga madala sa Cadiz Emergency Clinic apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Arestado naman ang isa ka lalaki kag isa ka babae sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa Purok Cagaykay, Barangay 2, Siyudad sa Bacolod. Ang subject sa bypass operation nadakpan nga kilala kay Neil Sithar, 35 anyos, kag nadakpan man si Romela Antipolda, 55 anyos, lunsay residente sa among lugar. Suno kay Agent Bamboo, ang team leader sa PIDEA set, nadakpan na sadto ang subject nga si Sithar apang sa impatigan nga monitoring na ebaluan nga niliwat nga nagbaligya sa illegal nga droga. Natukiban man sang PIDEA nga yara sa drugs watch list si Antipolda. Na-recover sa bypass operation ang 50 kapin 5 gramos ng illegal nga droga nga ginabulmanta nagabalor 34,000 pesos ka drug paraphernalia. Ang duha ka manadakpan ay yara kuno sa kustudiya sang PIDEA. Dakop ang duha ka mga lalaki sa bypass operation nga ginpatigayon sang kapulisan sang Police Station 5 sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod.
Ang mga nagkaladakpan ng Musanday Dorel Hinovea kag Roberto Bantilan, lunsay legal ang edad kag residente sa among nga lugar. Suno kay Police Station 7 Officer in Charge Police Lieutenant Conrado Espino, base sa intelligence monitoring sa kapulisan, natukiban nga madamo ang masami nagapadulong sa balay ni Hinovea nga hindi man residente sang lugar. Naglawig sa isa ka bulan ng surveillance bato kay Hinovea antes pa man ininadakpan. Na-recover sa mga buy-bust operation ang 8 ka mga sachets ang ginasuspetsuhan shabu nga may estimated market value nga 54,000 pesos. Ang manadakpan ang ginakabig bilang street-level individuals. Preso karon ang duha ka manadakpan sa custodial facilities ang Police Station 7 para sa nagakaigo nga disposisyon. Nagapabilin nga matawhay ang biyahe sa mga fast craft alin Bacolod, Iloilo, vice versa. Suno kay PCG Negros Occidental Commander Johnson Benamin, wala pa sang problema nga natubang ang ila ahensya. Umpisa ang insuguran sang fast craft owners ang ila biyahe tiyalikdan nga Sabado. Doa pa ni Benamin, kabahin sang konsiderasyon kag logical reason ang isang ila sini ahensya. Ila ginapanugutan nga makabiyahe ang mga lapsag kag magagmay nga mabata sa kondisyon nga upod lang ang ila sini nga iloy o kon ginikanan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Kag sa Good morning, Dra. Sa kay amigo naton Ronnie Vega. Good morning sa imo, amigo Ronnie. Kag kay Wensky Lee Morales. Good morning, Ems Aboso. Mayang agaman. Kay Rebecca Cabral. Kag kay bro ko Edwin Miranda Sr. Good morning. Sa kay Rose Wenner, mayang aga sa imo Rose, dira sa Germany. No? I hope makakita na kita kung may ara namang mga alumni homecoming bla kita sa eskwelahan. No? Rose Wenner from Germany, good morning. Mina Escaro,
From Kidapawan. Ang Kidapawan, north and south. Kidapawan. South? Dali lang get. Para hindi ta magsala. Do south na siya balang Aksyon Boy? South Cotabato. South Cotabato. Pero taga hindi dito ko ka bala, sure, taga dito ka bala. Mid-Sayap is North Cotabato. So I think south na siya ang South Cotabato, Kidapawan. Hindi, north Guro, ang Coronadal din. Coronadal, South Cotabato. North ang Kidapawan. Kaya ang Coronadal is the capital sa South Cotabato. Ang Coronadal, ang Coronadal, Kidapawan ang muning capital sa North. I'm not sure. I-search Aksyon Boy. Search mo Sige, na pang-greet siya. na sometimes. Sige, Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man sa imo. Sa kaya Montua Rihinio. Tamya ako ni si former mayor sa Binalbagan, Mayor Aranda, nagapamati subong. Amigo ko, Mayor Emmanuel Aranda, no? Good morning, the former mayor sa Binalbagan. Good morning sa imo. Ni Rain Batilier, good morning. Pag-greet sa taga Cagay, Kamindangan, Sipalay City, watching live from Cartagena, Sipalay City. No, good morning dira sa inyo. Sa kay Analisa Fuentes, happy birthday kuno sa brother nga si Reggie Fuentes kag Emmanuel Fuentes. Good morning and happy birthday sa inyo nga duha, lin kay Analisa. Shakil Tarak Muhammad, good morning dira sa imo man, no? Toto Araneta, Jordan Montorio, maayong aga man. Sa kay Richard Nicor, kag kay Sugar Spices Alba Honeybee. Ay, grabe ngalan niya ba? Sugar Spices Alba Honeybee. Bongga ba? Sugar spices. So, Gila. may honey pa, may bee pa. Tamis ni siya nga do kahang nga do. No? Oo. Sige. Ann Bella, good morning man. Greg Medalyo, mangkot lang ko tani, wala Japon biyahe, barko Cebu to Negros. Cebu to Negros, ang nabalaan, ta palang Aksyon Boy, Iloilo, palang gid kag Bacolod. May gabi ay barko Cebu to Negros. Yeah, Aksyon dito Boy, sa correct. North Cotabato, Kidapawan. North na siya ho. North Perfect. Cotabato, correct? Da prutas, Aksyon Boy. Magsulod kita gani sa ilang ginang arko nila. Bala ka welcome bala Welcome art. Welcome Art. art nila. Ano na iya prutas na do balid wa kay tao. Hindi tao nga literal nga tao, do bulto. Tapos kaya uyat sang fruits. Ano? Mas kung mag-season, pag sa rambutan, Aksyon Boy, maglabay kada sa dalan, ang mga balay do Christmas lights. Kaya may mga wala man siya gasiga ang rambutan. Pero gapula-pula ang kada kilid kag kilid. Yes. Bigli, no? Kaya kung barato itong mga prutas, Aksyon Boy. Kung mabaka ka prutas, pwede ka ito kabakala. Okay, papabakal ko si mo karon ha. Sige. Sige. Kay Kagawad Melchor Baroka Rumbines, good morning man sa imo dira sa may Barangay 1 sa Banwa sang Hinubaan. Sa kay Rona Rida Trava, mag-agaman sa imo. Jensen Loro, tamyo lang family Loro sang Sitio Minuro, Barangay Sag-ang, La Castellana. Good morning. Sige. Basta na kay hindi ko kalaga. Bert Hiraspusco Caraballo, gamonitor sa Hutuda, Handumanan. Good morning sa mga taga Hutuda, mga miyembro sa Hutuda. Sige, ikaw naman Kaya Jonah Garcia, good morning Aksyon Radio Bacolod. Good morning man sa Family Baladhay, Family Garcia, Generalao. Dra sa may sitio Lunao, Barangay Mailom, Bagos City. Lunao. Lunao. God bless. Dra sa may Tandang Sora, Quezon, siya nagapamati. Quezon City, Aksyon Boy. Kay Roberto Ducado, morning Aksyon Boy. Kay Aksyon Boy. Hindi ka naman, kalayo. Hindi mo siya makita. Hindi kalayo sa imo ya. Lainay ta monitor nga duwa. Si Roberto Docado, Aksyon Boy, dra sa may Purok Esmeralda, Bago. Okay. Good morning, Melvin Piñafiel. Good morning man, Lina Bueno. Kay Murphy Kadungon. Kalayo sa imo kadamo sa laktawan mo nagsilaka gurong imo yang ano ya. Ay gale. Bala karon. Sunod man di sa. Karon mambal man ang iban karon nga ginlaktawan sila. Ay kala, basta ara pa sa dalom. Hindi ari ko sa babaw, ari pa ko diyo kay Amina Escaro. Ang imo ara pas dalom mo. Sang Suay Mamaylan sa kay Bambi Padernal, Artemio de la Vende. Good morning man. Kag sa de la Vende family sa kay Valenda Kenneth. Valencia Kenneth gali, Valencia Kenneth. Rizali, good morning. Kag good morning kuno sa iya kumpare nga si Roberto Tayongtong kag Maria Lourdes Gaudite
Na Jovi Torrefranca, Harold Malakas, si Cory Vidahari pa di. Edith Yanson Binoman, good morning man. Sige. Bea Jonathan, good morning. Standby na sa atong mga balita national. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasais 24. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Naglambot na sa 385,400 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos ginanunsyo sa Department of Health ang 2,298 ka bago nga kaso kag may 14 ka laboratorio ang napaslawan nga makapasa sang datos sa intalan nga oras. Ang 5 ka lugar nga may mataas ang bago nga nagpositibo amo ang Benguet nga may 188, Davao City nga may 166, Rizal nga may 119, Quezon City nga may 116, kag Bulacan nga may 91. Nagsaka naman ang total recovery sa 348,830 matapos may 87 ka pasyente ang nag-ayo na sa masakit. Ang death toll nagsaka sa 7,269 bangod sang bago nga 32 ka mga nagkalamatay. Ginanunsyo sa Department of Health at DOH nga may pagnubo sang 25% ang kadamuon sa bago nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay DOH, Undersecretary Maria Rosario Verriere, ginapakita sa analysis nga ang Pilipinas nag-average sang 2,517 ka kaso kada adlaw sa sulod sang 3 tubtob 4 ka semana apang sa karon nagnubo na ini sa 1,887 sa sulod sang 2 ka semana. Ang parehong improvement nakitaan man sa National Capital Region. Ang epicenter sang pandemic sa pungsod nga sa karon nag-average sang 522 ka bago nga kaso kada adlaw halin sa 842 kada adlaw sa nakaligad nga 3 tubtob 4 ka semana. Nakarecord naman ang Department of Agriculture sang 1.1 bilyones pesos nga kahalitan kagaperdihan sa agrikultura bangod sa epekto sang Super Typhoon Rolly. Sa press briefing, ginbahag ni DA Secretary William Dar nga may 20,000 ka mga mangunguma ang naapektuhan sang bagyo nga naghalit sa humay, mais kag high value crops. Suno kay Dar, si Typhoon Quinta nagbilin man sang kahalitan nga nagabalor 2 ka bilyon ka pesos. Ang DA maghatag sang 133,000 kasako sa binhi sang humay kag masobra 17,000 kasako sa binhi sang mais sa mga apektadong rehiyon. Sa mga napektuhan nga mangisda, ang DA magaparagtag sang 10 milyones ka tilapia kag milkfish fingerlings sumuman ang fishing gear kag paraphernalias. Ginbisitahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang banwa sang ginubatan sa probinsya sang Albay nga isa sa lugar nga may dako nga kahalitan nga ginbilin ni Super Typhoon Rolly. Ginapangunahan sang presidente ang aerial survey kag pagkatapos nagatubang sa mga residente nga ang kalabanan nga balay natampukan sang volcanic ash halin sa bulkan Mayon. Ginalabayan o kung ginlabyan man sa aerial survey sang presidente ang Catanduanes ang lugar nga una naglandfall si Rolly kag nagutod sa linya sang kuryente kag telco lines. Sulo kay Senator Bongo, paimbestigahan sang presidente ang quarrying operation sa ginubatan kasunod sang reklamo sang mga residente. Gindepensahan naman ni Senator Vicente Soto III si Presidente Rodrigo Duterte batok sa mga nagapakamalaot sa iya sang wala sini nagpakita sang si Super Typhoon Rolly naglaslas sa pila ka parte sa Pilipinas sang nagligad nga weekend. Suno kay Soto, ang presidente mahimo makatuma kung makahimo sa obligasyon bisan hindi makitaan sa telebisyon. Doon pa ni Soto, dako na ang mabulig subong sang web sa din makita kung ano ang mga sitwasyon sa lugar nga naapektuhan sang bagyo. Ginanunsyo ni Senator Richard Gordon nga 80% sa mga puloy-an sa 3 ka banwa sang Catanduanes ang naguba bangod sa Tropical Storm Rolly. Sulo kay Gordon nga amo man ang chairman sang Philippine Red Cross hindi pa may baluan kung ano kalapad ang halit nga gindala ni Rolly matapos na kalabanan sang linya sang komunikasyon sa probinsya ang nagkalaguba.
Si Rolly ang naglabot sa super typhoon level Domingo sang aga kag nagdala sang makusog nga hangin kag madabol nga pag-ulan nga nagresulta sa pagbaha sa madamong nga barangay kag pagbiya sa ninibo ka tawo sa ilatag sa kamanga puloy-an. Nanawagan naman si Senadora Grace Poe sa Kongreso may pasarang hagna nga nagatukod sang Department of Disaster Resilience and Emergency Assistance and Management nga una na nga ginaduso sa mga senador. Suno kay Poe, kinahanglan nga may isa ka ahensya nga magatutok sa mga kalamidad nga magaigo sa pungsod. Ini ang ginhimo nga panawagan ni Poe matapos ang paglaslas ni Super Typhoon Rolly nga nag-igo sa Southern Luzon kaya nabilin sang dako nga kahalitan. Suno kay Poe, dapat masiguro nga pagkatapos ang Bagyo Rolly ang mga napektuhan sang malain nga panahon ang hindi magmasakit sa mga temporary shelters ilabi na karon nga may pandemya. Kag sa katapusan nga balita national ginkontra nanday Senator Richard Gordon kag Senator Panfilo Lacson ang suwestyon ni Senator Bongo nga magtukod sang separado nga Department of Disaster Resilience. Suno kay Lacson duga nga gasto lamang ang ginaduso ni Go matapos nga ang bago nga department makagasto ang gobyerno sa 1.5 bilyones pesos kag dugang pang bilyones pesos para sa sweldo, capital outlay kag operational expenses. Para naman kay Gordon mas maayo nga pabakuro na lamang ang existing nga mga ahensya sa gobyerno nga nagatutok sa pagresponde sa kalamidad. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Inyo ginamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Bacolod Aksyon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.